dampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Balaan Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalaknan. Pag-asik pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi mataro nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Kadakos ang nabulig mo sa mga pulis, Jack. Hindi na basta-bastang contribution mo sa ila. Nagabulig ako sa ilasyon ni Kanor. Tungod kumpurmi ako sa kampanya sa gobyerno. Ang pag-away sa iligal na droga. Kung sa bagay mayo man na, Jack, o galing pulis ang ginaupdan mo. Pulis ang nagauyat sa imo. Sabi mo na balaka akong base sa pinagkadlaw kung guutay ng tanan, kagbabayaan kanila, ang malain pa kung buyaan kanila. Anong buot mo siniyunsyon ni Kanor? Jack, hindi ka malipat. Pulis sila. Mga kriminal kita. Bisan ano oras nga atrasuhon nila kita, wala kita sang mahimo sa ila. Illegal man ang ilay moon sa aton, wala kita sang padaog tungod kriminal kita. Markado na kita yan, Jack. Do, hindi ko makuha ang buot mo siniyunsyon ni Kanor. Budlay, gid. Jack, hindi gid pag-idiga sa ilang tanan mo nga baraha. Hawid ka man, bisan jutay lang, sa wala ka pa nila mabisto. Para kung mag-abot ang tion nga magdinigahay na, may away ka pa sa ila. Hindi matabong nga una yun nila ko, Tiyo. Kadako na sila bulig ko sa ila. Kagula pa sila sang ginsugo sa akon nga wala ko ginobra. Kung iguo nila ako, wala ko madlok sa ila. Maaway ako sang patay-patay sa ila. Pasensya ka na, Jack. Kuha na, be. Alin sa una, wala kita ko iyasang salig sa mga pulis. Gamiton ka lang nila sina. Pero kung maalang-alang sila, hindi nila pwede nga isugal ang ila uniforme. Salbaron nila sina ang ilalawas, kang ngalan. Paano ka? Amo na nga wala ko iyasang salig sila. Oo, pang-amigo, okay lang na. Pero inang magpagamit ka sa ila. Hindi na ko sinaya konforme. Langpan ko ng buot mo sa lingod, Tiyo. Ako sincero ako sa grupo kag sa amigo. Pero oras nga traidoran mo ako, kalimtan ko ang anuman nga pinagsamahan ta. Amo man ang imuon ko sa ila oras nga traidoran nila ako. Sa subong Tiyo, kung matuon nga ginagamit lang nila ako, pareho lang kami. Ginagamit ko man sila. Kinahanglan ko man ang proteksyon kag masandigan. Gani okay lang nga gamiton nila ako. Kag isa pa, nagaganar man ako sa ila. Ikaw bahala, Jack. Ang akon lang, panumdum lang na si mo. Mabudlay sila lagaran eh. Gusto ka. Salamat, Gid. Sige lang. Hindi ko pagkalipatan ang nahambal mo. Okay, Jack. At lakata. Himos na to. Makadto ta sa ila ni Kapitan para magkilalahay man kamo sang mangin maninoy mo. Aho, pero dali lang, mailis lang ko. Malisensya na lang ko kay Fatima. Kadali lang sa inyo, Jack, Nagkabalik ka mo dayon? Gilalamatan na ni Tiyo Kanor ang kalatuan namon. Ano pa, daw kahapos lang. O di nagka-istorya ka sa kapitan? Ako, maninoy gani siya sa aton kasal. Ha? Ay, matuod ka, Jack? Mahiway sila ni Tiyo ni Kanor. Ano pa, daw kumpiyansa man siya dayon sa akon.
Tapos na mo ni istorya kay Kapitan. Ginatagan niya ako sa barangay clearance. Ikaw, ginsakop naman ka dito. Katuan mo lang to kag pirmahan. Okay na to. Wow, ate, salamat gid Jack. Pagarin na mo kay Kapitan, nagpakumili kami. May kilala man dito si Chuni Canor. Basta dasig lang Nagdiretso tayo kami sa opisina ni Mayor. Kaging pa-istorya ako ni Chuy sa amigo niya nga bodyguard ni Mayor. Amo to Nakakadto kami sa opisina sa Mayor. Kaging pa-schedule ang atong kasal. Ate, gan schedule na? Wala pa. Isiling ko. Istoryahan tanay kung saan ugid. Mabalik lang ta dito kag ipa-schedule. Dali mo lang na. Pwede mo lang gani si Mayor makasal sa aton bisan ano oras. Basta wala lang siya sang kalatuan nga importante. Ate, sige Jack. Mauti maayo kay isa lang ka lakat ninyo. Daw halos to kompleto na ninyo ang kinahanglanon ninyo. Amo gani, nakaluyan man na. Kontraktor ako. Amo lang pakilala sa ako ni Johnny Canor. Ha? Oh. Kontraktor ako sa mga dalagko ng mga building sa Bacolod kag Iloilo. Inapakilala sa ako ni Johnny Canor kay Kapitan. Kag sa mga kilala niya. Ang ayan ka man, Jack. Kung magkontraktor ka, damo ka kwarta. Gani kinanglan bongga ang resepsyon magkasal kita Fatima. Ha? Magkatumandir sa Diana kag Naiminda. Gani kinanglan madamong handa ta. Ate, ikaw ang bahala, Jack. Diri lang ang resepsyon sa Balaypat. Kalapat man sa lugar Diri ibutang ang abutang ang talas ang tent para di mainit. Mapalitson kita baboy kag baka. Ha? Oo, Fatima. Ay, Kontraktor? Pigaw? Ay, Jack. Bisan wala lang sa handa, okay na ako. Ang importante nga makasal kita nga duha. Pat. Pero mas maayo gid ang mahanda kita para mabatyagan gid sang tao ang may okasyon. Sige lang. Akong bahala sa gasto. Gamay lang ang gasto unta. Ay, salamat gid, Jack. Amo na inang pinakamanupayon kong adlaw. Ang makasal ko sa tao nga idol ko, gid. Sa tao nga palangka ko, gid.
Ano ang ngalan sang leader nila? Tio Amable. Si Masong, gamay lang ni sila nga grupo. 7 lang siguro sila pero masaligan sila ninyo. Kulang na sila sa finance pero kung may mabakod nga mag-uyat sa ila, mapuslan gid sila. May guts ang grupo ni Masong. Di ang lugar nila sa Negros, Tio? Taga Binalbagan si Masong. Pero mga kaupdanan niya nagalapta. Negatipo lang din sila kung may aras sila nga iliguon. Ano ginang biyahe nila, oh? Lapol, Hold up. Kagang anong ginaigo nila? mga payroll money. Ginagmay kung kaysa makatsamba man sila dako. Gali ha. Ugaling hindi sila makahulag sa Mayo. Kaya wala sila bugat nga mga koleksyon. Pero kung mauyatan mo sila, mapuslan bugit sila. Pwede mo sila updon sa big time ng mga lakat. Okay. Istoryaon ko sila. Pwede mo mapatawag si Masyong para nga makaistorya kami personal? Pwede gid ninyo. Tawagan ko siya. Pakantuon ko siya dire sa Iloilo para makaistoryahanay ka mo sang Mayo. Sige. Mas maayagid, Tio Amable. May plano ka nga suldo na lugar ni Jack sa Negros, di ba? Madugay na ang handong ko. Galaway na ako sa animal nga to eh. Informasyon ang panang nga ginakulat ko. Bisan anong oras sa bukong kong animal nga to. Agod nga masiguro ko kung malabot ko siya. Pues, magamit mong grupo ni Masyong. Taga dito sila. Kabisado nila yung Negros. Makabulig sila sa ginaplano mo ninyo. Mas mayo pag Tio. Sige. Ipatawag siya. Luyag ko siya istoryaw sa labing madaling na panahon. Malakat ka, Jack. O, Tio ni Kanor. Nga may trabaho na ka mo. Di naman. Wala ko makaibalo kung sa dincho. Basta may ginapatawag nila ako. May laktan ko na kami. Abo ba lang? Okay naman ang sakayan tatyo, hindi ba lang? Nag-income naman? Oo, Jack ko. Sang naglikan gadlaw, damo ang inakuha. Di ninyo ginabaligya? Dito lang sa dungkaan Pag-abot nila dito, sa pag-abot sa pamputa dito, may nagahulat na dayon, mga manong bakal. Abuti, bayo gali. Pero galing nubo kayong presyo, Jack. Laingid kung kita ang mabaligya sa palapala. Kita ang mabulante, kay dako pagidya nga itong kitaon. Kinanglan to sa lakyan eh. Kanter, Jack. Okay na na. Ati sige. Kaya sa pagbalik ko, mabakal ta. Mangita ko di balaklon. Second hand? Hindi Bagong baklon tatyo. Para makapiyo ta. Kay kung second hand, basi kung baldado na. Sa Cebu, Jack.
Damo si Kanad nga mayo pa. Ay, galing. Oo, kalabanan sang taga-dire dito nagabakal sa Cebu. May barato. Ati, sige, Cho. Mabala na galing pagbalik ko. Madugayin ka kag makabalik diya ka. Depende. Depende sa among trabaho. Jack, ari ang tanan nga impormasyon parte sa target. Ari o. I-forward lang sa messenger ko, Montesa. Oo. Kahibalo ka na sa himuon mo, Jack. Pagkatapos ka malantaw mo ang itsura sa target, kag kung masaulo mo na ang itsura niya, panason mo ang tanan nga gin-forward ko sa imo para wala sang ebidensya. Nakaibalo na ako sila, Montesa. Good. Good, Jack. Wala kita sa spotter. Pareho sang naistoryahanta. Ikaw, ako, kagang mag-utod lang ang nakahibalo parte sa transaksyon nga ini. Wala na ako maggamit sang spotter para wala na sang iban nga makahibalo parte sini. Buot silingon, ikaw lang gid isa ang matrabaho sa tanan. May guide ka nga updon, hindi bala? Nga nakakabisar sa lugar? Oo, Montesa. Maayo. O ano, kabisado niya ang lugar? Oo. Maayo, Jack. Ara na dira, Jack. Na-forward ko na ang kompleto nga detalye parte sa target. Ang lugar nga iya ginaistaran, litrato sa balay, pati na ang mga lugar nga adlaw-adlaw niya ginasayuhan. Kompleto na tanan-tanan. Isa lang kaadlaw nga pag-surveillance mo sa iya, mabalaan mo na ang giho niya. Tungod ara lang sa mga lugar nga gin-forward ko sa imo. Siya nagagiho. Hindi ba daling trabaho ni Montesa? Kaya kung may spotter tani kita, bagay madali kang mahapos ang trabaho ko. Kaya mahulat na lang ako sa go signal sa spotter. Gusto ka, Jack. Pero ang luyag matabo sang nagkontrata sa akon nga kinahanglan, wala sang iban nga makahibalo parte sini. Sige lang, Jack. Trabahoan lang. Hindi bali madugayan. Ang importante, nga mapatay mo ang target. Dako ang salig ko sa imo, Jack. Masarangan mo ini nga trabaho.
Grabe ang sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.